Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni gadulong sa inyo kagyari naton nga mga top stories of the day. Today is October 23, 2025, Huwebes nga adlaw. Provincial Tourism Officer kag apat ka iban pagin suspend sa sulod sang anong kabulan without pay. Retreat sa opisyalis sa Bacolod kaupod ang kaparian, hindi anay pagdayunon. Isa, tugtugduha ka mga persona ang nagpatay sa 17 anyos na nasapuan sa reclamation area. Mga pusil, magazine kag bala nagkuha sa isa ka raid sa Negros Oriental. Kag sa Good Vibes, Unigames opening sa Bacolod City subong na nga hapon. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, ang extreme northern Luzon amo ang apektado karon sa bagyo nga Salome, samtang ang ITZZ amo ang nagadala sa pag-ulan naman sa Negros Island region. Nagahinay na ang bagyo nga Salome gani ginapaabot nga mangin isa na lang ini ka low pressure area karon o kun sa buwas kag sa buwas man ginapaabot nga magabiya ini sa Philippine Area of Responsibility. Ang extreme northern Luzon ang apektado sang bagyo kag sining hapon ginapaabot nga mangin malapit na ini sa Ilocos Norte. Samtang ang Intertropical Convergence Zone o kunang ITZZ o kunang pagsugat anay sang northern kag southern hemisphere nagaapekto sa Mindanao kag Palawan kag pati na sa Negros Island region. Ini ang nagadala sang pag-ulan gani sa piyak sang mainit nga panahon, posible sa gihapon nga mag-inulan. Sa number 9, sa Sipalay City, padayon karon ang assessment para sa nagtuhaw nga sinkhole collapse sa Sipalay City. Gina-assess nila ang posible nga alternatibo nga rota bangod sa pag-usmod sang duta. Ginpamunuan sa City Engineering Office upod ang Sipalay City Disaster Risk Reduction and Management Office, City Environment and Natural Resources Office, Barangay Council sang Mambaroto, ang assessment kag pagpanghanda sang alternate route ginpatuman sa crossing Purong sa Barangay Nabulaw padulong sa Barangay Kabadyangan. Tuyo sini nga mapasiguro ang safety kag accessibility sa mga apektado nga areas. Ginsiling sang Mines and Geosciences Bureau damlag pa nga ginalantaw nila nga isa ka sinkhole collapse ang natabo sa bahin sa bukid sa Barangay Mambaroto. May mga sinyales ang landslide nga nakita nga sarang makaapekto sa National Highway. Padayon ang abiso sa mga motorista nga nagalabay sa among highway nga mangin alerto sa posibilidad sang landslide labi na kung may makusog nga pag-ulan. Ang MGB nag-recommend suno sa Sipalay CDRRMO nga ang mga mabugat kag dalagko nga salakyan ang maglabay isa-isa lang sa among nga area. Inibangod ang mabugat nga mga salakyan pwede makatuga sang landslide o kun ang pag-collapse sa apektado nga area. Sa number 8, bulan pa lang sa Setyembre nadula ng historical marker sa Plaza Sang Bacolod. Natukiban nga sadtong Setyembre 6, 2025 nadula ang marker sang Tindalo Tree nga nahamtang sa Bacolod Public Plaza. Sunod sa mga in charge sang plaza, wala sila sang ideya kung paano kag sino ang nagkuha sang marker. Nibaluan lang nila ang insidente sa may nag-report ka concerned citizen nga wala na ang dedication plate nga nag-identify sa Tindalo Tree. Sunod sa Tourism Office, ang insidente gin-refer na sa City Mayor's Office kag ang opisyal nga pahayag ang maghalin mismo sa opisina sang alkalde. Ang marker nagapahanumdum sang inauguration day sa Bacolod City sadtong October 19, 1938. Ang Tindalo Tree nga makit-an sa Bacolod Public Plaza isa ka buhi nga testimonya sang pagsaulog sang Bacolod bilang chartered city sa idalom sang Philippine Commonwealth Government. Ang among puno gintano mismo ni Anay Presidente Manuel Quezon upod kay Mayor Alfredo Montelibano Sr. sa inauguration day sa syudad sa sang among tion. Sa number 7, mga pusil, magazine kag bala nakuha sa isa ka raid sa Negros Oriental.
Bitbit ang search warrant para sa pagsupak sa firearms law. Nagpadulong ang mga police operative sa sitio Tubuhanon, Barangay San Isidro sa Pamplona, Negros Oriental kahapon nga adlaw. Naabtan kagindakop sa otoridad ang subject ng search warrant nga si alias Cecilio. Nakuha sa iyang isa ka caliber 45 Colt pistol, 2 ka improvised shotgun, isa ka caliber 38 revolver, magazine, 22 ka mga balas ang caliber 45 ammunition box, kag 6 ka live ammunition sa caliber 38 nga revolver. Suno sa Police Regional Office Negros Island Region, natalan ang igabalik sa issuing court ang mga na-recover nga ebidensya, samtang detained karon sa custodial facility sang Pamplona Municipal Police Station ang suspect. Sa number 6, mga bangkay o kung mga kalabera sa nasapuan o kung nasapuan sa may barangay Alangilan sa Bacolod City ang ginpang lubong na. Ginpangamuyuan kaginbendisyonan anay ang 3 ka mga kalabera sang tawo antes ginatagan sang disente nga lubong sa Granada Public Cemetery sa barangay Granada, Bacolod City, Miyerkules nga adlaw. Ang 3 ka mga kalabera sang tawo ang nasapuan sa kampo sa Hacienda Garcia, Purok 9 sa barangay Alangilan. Suno kay Captain Hazel Oropel, ang hepe sa Police Station 5, antes ginlubong ang mga kalabera na secure na sang kapulisan ang mga dokumento kag napaidalom naman ang mga human remains sa DNA testing. Pananglitan nga may pamilya nga mag-claim sa ulihi suno sa hepe, bukas ang Police Station 5 kag mag-assist sa ilang investigador sa pag-extract ng DNA sample para ikumpara sa DNA records sa mga kalabera nga yara sa Regional Forensic Unit sa Cebu City. Suno kay Oropel, kung may mga claimant nga mag-match sa DNA sample, nakadepende sa ila kung luyag nila nga iga-proseso kag i-exhume ang kalabera. Sa number 5, isa ka soltero ang patay matapos mabunggo ang ginadala niya nga motorsiklo sa isa ka truck sa Banwasang, Manapla. Patay 19 anyos ka soltero matapos makabunggo kag magdasok sa idalom sang prime mover truck ang yaga na maneho nga motorsiklo sa National Highway nga sakop sa Hacienda Barrio, Barangay Santa Teresa sa Manapla. Nagawa sa investigasyon sa PNP nga may kadasigon ng pagpadalagan sa motorsiklo sang rider nga si alias Sam, residente sang Barangay Purisima sa Manapla. Nakaangkon sa mga pilas sa ulo kag lawas ang rider kag gideklarar nga dead on arrival sa ospital. Padulong sa Manapla kag nagliko pa kadto sa Lopez Transloading Compound ang truck kag ginamaneho ni alias Ray sang mabunggo ang motor nga magapadulong kuntani Bacolod City. Sa number 4, isa, tubtub-duha ka mga persona ang posible nagpatay sa 17 anyos ka dalagita nga nasapuan patay sa reclamation area sa Bacolod suno sa PNP. Reward money ang ginatanyag sa makatudlo sa suspect. May ara na karon sang person of interest ng Police Station 1 angot sa kamatayon sang 17 anyos ka dalagita nga si alias Freya. Suno kay Police Captain Francis de Pasukat, ang hepe sa Police Station 1, sa paglantaw nila, isa tubtub-duha ka mga persona ang nagpatay sa biktima. Kahapon, pasado alauna sang hapon sa masapuan sang isa ka tricycle driver ang bangkay sang biktima sa kakugnaan sa likod sang Pope John Paul II Tower sa reclamation area sa Bacolod nga sakop sang Barangay 12. Wala na sang shorts o kundi largo kag wala naman sang underwear ang biktima sang masapuan kag naka-blue ini nga t-shirt nga uniform niya sa isa ka construction supply company kung sa diin isa siya ka trainee. Nakahigot ang iya nga mga kamot. Pinagi sa iya nga t-shirt na kumpirma sa mga pulis sa mga empleyado sa construction supply company nga siya si alias Freya. Paray ng investigasyon sa PNP sa kaso kag ilagi natutukan sa karon kung sanday sino ang iya nga mga kaupdanan antes na sapuan ang iya nga bangkay. Ginpang isa-isa naman sa pulis ang mga CCTV malapit sa lugar. Nagtanyag si Bacolod City Mayor Greg Gasataya sang 100,000 pesos nga reward money sa makatudlo sa suspect. Sa number 3, retreat sa mga opisyales sang Bacolod kaupod ang mga kaparian, hindi anay pagdayunon. Ginpahibalo sa mga kaparian sang Diocese of Bacolod ng ilag
nga ilagin hold anay o kung hindi anay pagdayunon ang retreat activity para sa Moral Recovery Initiative nga natalana para sa mga opisyalis kag empleyado sang gobyerno sa Bacolod. Sunod sa kay Father Mau Buenafe nga una nangin leader sa siningin inisyatibo, kinahanglan anay nga i-reviewon kag mapatod ang direksyon kag katuyuan sang programa bangod may kabalaka ang publiko nga base may politika nga matabo sa likod sini. Ginugang pa ni Father Buenafe nga ang inisyatibo ginlatag agud mapasanyog ang moralidad, integridad kag responsable nga panggobyerno apang kinahanglan nga masiguro nga wala sang impluwensya o kon pamulitika antes ini padayunon. Ginpasalamatan man niya si Congressman Albi Benitez nga una nga nagrespondi sa ila imbitasyon kag nagpasugot nga mag-upod sa inspeksyon kag sa plano nga Moral Recovery Initiative. Ipabutyag man ni Father Buenafe nga ang mga kaparian sa Bacolod nagahiliusa sa panawagan para sa matinlo kag responsable nga panggobyerno kag para mabatian ang tingog sa mga imol kag ginapalapaw nga sektor sang sosyudad. Bilang sabat sa hindi madayon nga retreat, ginsiling ni Congressman Benitez nga iya ginarespeto ang sentimento sang kaparian kag tuman pa katemprano para sa tanan. Pero para sa iya, importante ang guidance sa simbahan. Kag pareho sa simbahan, luyag naman i-promote ang honesty, accountability kag moral renewal sa public service para sa syudad kag para sa mga pumuluyo. Nagwa nga press release kasi diin gin pabaluman sa inyo nga may naset ng spiritual conversations with government officials, with the church, with the members of the clergy, ginhold in abeyance lang anay for review, re-evaluate, re-study, and to solicit more inputs. We need to consult more other sectors. Agad mangin transparent kag mangin comprehensive ang ining spiritual conversations. It's not a cancellation. It's not a cancellation. Sa number 2, badamo sa mga empleyado o kon mga department heads sa gobyerno probinsyal ang ginpadalaan sang demand letter angot sa ilang due para sa ilang liquidation. Inisunod sa kay Provincial Legal Officer Alberto Nelius Jr. nga nagsiling sa kutob ginpadalaan sang demand letter sa ilang due nga liquidation. Ang deadline sini sa Nobyembre 30 na. Paatag ni Nelias, ini may angot man sa ginapatuman nila nga financial housekeeping para sa ma-remit nga dapat i-remit. Ginsiling ni Nelias, gintawag na sang Commission on Audit ang ilang nga atensyon. Wala pa man sila makasugod sa administrative proceedings angot diri. Ang mga due nga liquidation nagikan pa sa nagkalinlain nga tuig. This is also pursuant to COA AOMs. Yeah. We have issued demand letters to various departments with regard to their accountable officers for liquidation of cash advances. Because we will also be numerous, ma'am. I can't give you a list yet because we have not initiated administrative proceedings yet. But based on our demand letter, there is a deadline of November 30, 2025. So I would advise everyone who received such demand letters to start complying. Sa liquidation? Numerous, sir. Across the board, sir. Kiti, Almost all? Almost all. Kiti, naman niya siya mo. This is also part of our, housekeeping, man, sir. Financial housekeeping. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Provincial Tourism Officer kag 4 ka iban pagin suspend sa sulod sang 6 ka bulan. Mayara sang pattern sang harassment sa provincial capital. Sunod sa gin-suspend nga tourism officer gani maga-file sila sang motion for reconsideration. Yarang report ni Barbara Mijares. 6 ka bulan nga suspension without pay ang ginpapanaog kay Tourism Officer Cheryl Dicena nga sadto nagserbe nga OIC sang Mambucal Resort and Wildlife Sanctuary upod sa 4 ka iban pa nga disbursing officer sadto sang amuman nga talatapan bangod sa simple neglect of duty. Suno kay Dicena, nabato niya ang suspension order sa October 21 nga iya gin kakibot. Nag-take effect ini gilayon. Iya ginsiling nga mayara sa
sang pattern sang harassment sa provincial government batok sa mga yadtong mga nagapangalagat tampad sa malawig na nga tinuig. Maga-file sila sang motion for reconsideration kag nagalaom siya sang impartial nga legal team nga maglantaw sa ilang nga kaso. I was still hoping na they will keep their word. Kaya hambal na rin si Attorney Nelia sa akin na they will not suspend mo. He said it to me that the governor said that they will not suspend. Kaya liquidated naman tanan. Actually, we submitted everything and then those were official accounting papers. Upod nga na-suspend kay Dicena, Sanday Mark de la Cruz, Esther Jane Ignacio, Alfredo Tolosa III, kag April Love Wee. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, ginsunod kag ginpatuman ang due process. Yara na sa ila, Nanday Dicena, ang magpamatuod sang ila ginasiling harassment. Sarang sila maka-file sang ila nga appeal direkta na mismo sa Civil Service Commission. I mean, if they feel that way, then they can elevate it to the civil service, that it be turned around on the basis of harassment. So that's something that they need to do. Suno kay Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr., ang kaso nila nag-ugat sa irregularities kag delays sa remittance sang cash advance nila nga nagresulta sa masobra 3 million pesos nga balor sang losses sa Mambukal sa tuig 2023. Sa idalom sang principle sang command responsibility, ginalegar nga napaslawan si Dicena sa pag-rectify sa natungdan nga unliquidated cash advances. Their attention was called and then it was within a year pa they were able to collect the income and then other to recoup expenses, so na 3 million na lang siya. And also because of the delay also in complying with the rules on cash advances. Ang kantidad nga involved suno kay Nelias ang nagserbe nga aggravating circumstance nga nanginbasehan sa ginpatuman nga penalty sa ila. Barbara Mijares, Digicast Negros. Kag sa good vibes, Unigames opening subong hapon diri sa Bacolod City kaga ang Dalasal volleyball standout nga si Angel Canino ang magalid sang sportsmanship nga oath. Subong hapon magabukas ang 26th season sang Unigames sa Capitol Lagoon. Ang hinampang ang liwat nga magabalik sa Bacolod City matapos ang napulo ka tuig. Ang opening ceremony ang pagasundan sa Governor's Night Welcome Dinner kag Fellowship Program. 1,500 ka mga atleta kag coaches ang yari karon sa Bacolod para sa Unigames gikan sa 41 tanan ka mga colleges kag universities. Ang Unigames Season 26 competition ang formal nga magasugod buwas nga adlaw nga nagalakip sang athletics, badminton, basketball, football, futsal, table tennis, taekwondo, volleyball kag beach volleyball. Ang halos tanan nga mga matches sa Bacolod ipatigayon, magluwas na namang sa volleyball kag futsal nga hiwaton sa Natalio G. Velez Arts and Sports Center sa Silay City kag sa Carlos Hilado Memorial State University. So nagapadayon karon subong nga hapon ang programa dira sa may Capitol Lagoon sa mga fans sa maton nga mga pila ka mga games, ara sila dira sa buong sa Capitol Lagoon para sa isa ka programa. Shoutout ana isa aton nga mga live viewers subong hapon si Jonathan Terry maing hapon po Negros, si Jenny Gel maing hapon Digicast Crew and Choy Ruming, si RH Tata, good afternoon NIR, si Ma'am Maricon Gamboa Hayashi, good evening Sir Ming kag Digicast Negros watching from Japan. Si Mirna Garrido Clavel, good evening Sir Roming and DJ Castegos watching from Payao, Binalbagan. Si Jubeya Yap Janala, maing hapon gikan sa Baguio City, DJ Castegos kag Joy Roming. Si RH Tata, good afternoon NIR. Si Romel Mahilom Galio, good evening kuno Sir Roming. Si Maria Fe Panaga Baredo, maing hapon DJ Castegos kag God bless sa tanan-tanan. Si Janen Somosa, good evening DJ Cas, imo Sir Roming watching from Saravia, EB Magalona.
Kagabuyan tong top 10 ka mga balita sa bunga adlaw, tubtub sa buwas. Ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.